Ang mga pumuluyo naghimo sang improvise nga balsa para may maagyan ang ilang mga kaingod kag hindi na kinahanglan mag-ubog sa baha. Yaring report. Diri sa may purok Mabinuligon sa Barangay Sampinit sa Bago City, nagdalom ang tubig baha sa may bangga pasulod bangod sang sige-sige nga pag-ulan. Ang ini nga balay sa mismo nga bangga, halos katunga sang pader, natabunan sang tubig baha. May kabudlayan para sa mga pumuluyo ang magsulod kay kinahanglan nga mag-ubog sa tubtub hita nga kadalumon sang tubig baha. Gani ang ini nga mga kalalakinan, nagpangita sa pamaagi para mabuligan ang ilang mga kabarangay. Naghimo sila sang improvised nga balsa. Ang ini nga balsa nga may monoblock chair pa. Daw reyna o kunhari ka nga nagaparada kung magsakay ka diri. Himo ini ni Ricardo Wadyong. Ang mga containers ng krudo ang nagserbi nga floaters ini. Karena mo sa dalom, Container sang? ya ka mga isang crudo bla. Hindi mo floater. Oo. Tapos, Mga ng plywood eh. ganapin sila rin mag-obra sila. Jadi ang mga pamuloy, yung mga sa sulod, boss, na budayan mo sila maglusob sa tubig, di mabasta man sila mo. Oo. Ang ini naman nga balsa himo sa mga puno sang saging. 2 to 3 persons kuno ang sarang makasakay diri. Sa isa lang ka oras, nahuman ini nila. Himo naman ini ni Ronnie. Pati motorsiklo, pwede magkarga diri. Mga kaingod Manila balay ang nag-request sa ila nga mag-improvise anay sa balsa para may masakyan sila pasulod. Kaya kagatigin po kami nga ma-ideya para sa mga nagkakuluri. Wala ka ng patabok dito sa ila. Para mga hindi sila mabudayan magsulod? Oo. Nalipay ang mga pumuluyo, katungod sa love donation lang, may masakyan sila pasulod kag hindi na sila kinahanglan mag-ubog sa baha. Kaya initiative lang sila sa ila. Okay. Sige. Ito sige sakay ka manda. Siyempre ko pa sa basa. Taga din lang buto tubig. Ano ka dalom? Ang sa amon mga malimanay, tagdire. Sunod sa kay Kagawad Arman Makirang, bangod sang sige-sige nga ulan, ginbaha ang ini nga area. Pero kada mag-ulan-ulan, ang mo ginete, hindi man. So, parto, hindi man sir, galing susubong lagi sir, kito grabe. Kasi sunod nga ulan. Sige. Oo, sa tugisige nga. Kagapon wala pa na, di ba? Gamay, magyan pa sang mga tricycle, pero sang pagkahapon na nagkamat na sa dakon. Subong? Sa subong. Ay, kagapon sa hapon. Kagapon sang hapon. Sa subong. Oo. Bisan bugas kay nagpadala sa mga evacuees ang barangay, diri man ginakarga sa ilang nga balsa. Ang Sampinit, ang isa lang sa 105 ka mga barangay sa Negros Occidental nga apektado sa baha bangod sang hangin nga habagat nga nagdala sang mabunok nga ulan.